Sa number 2, ginapaabot sa mga frontliners nga na-assign sa mga district hospital sa probinsya ang pag-release ng ilang Health Emergency Allowance o HEA. Ginsiling ni Randy Piacita, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, nga tubtob sa karon wala pa ma-download sa Department of Health ang pondo para sa HEA. Ang mga frontliners ang bilog na siyam ka mga district hospitals ang probinsya ang wala sa gihapon makabaton sa ilang HEA. August to December 2021 kag January to July 2023 ang unclaimed HEA suno sa iya. Suno kay Piacita, ang mga nakabaton pa lamang ang yadtong mga LG-run hospitals kag Provincial Health Office. Depende sa assignment sa isa ka health worker ang kantidad nga mabaton para sa HEA. Ehemplo suno kay Piacita, ang yadtong na-assign sa isa ka COVID center kaangay sang Cadiz District Hospital nga ang sarang na nabaton ang nagalabot sa 9,000 pesos per month nga HEA. Ano na lang kita ni ang HEA. Ang muna siya subungang daw ang daw ginapaabot sa tanan kay wala Japon ma-download sang sang DOH ang budget. Damo pa ni tanan nga hospital kataan, like example diri sa TLGPH nga naan sa sila mga more or less mga 600 di ka mga staff.